Gindepensahan ni Batangas Representative Jervil Ruistro ang mga witnesses sa impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte matapos magsiling si Senator Judge Robin Padilla nga hindi dapat mangin one-sided ang ila pagpresentar sa kaso. Suno kay Ruistro, trabaho sang prosecution nga ipakita kag pamatud-an ang kaso batok sa respondent, samtang ang depensa naman ang may katungdanan nga depensahan ang akusado. Ginpahayag niya nga normal lang nga mangin determinado ang prosecution sa pagpresentar sang ebidensya batok sa respondent. Bangod, amo ini ang ila papel sa isa ka trial. Matapos ang pagpamangkot ni Padilla kay Luistro, ginsaway man sini ang pila ka tawo sa atubangan nga bahin sang impeachment court matapos nga na-interrupt ini sang ila reaksyon matapos ang pangabay sang Senator Judge sa prosecution nga dapat ini nga mangin o kung hindi mangin one-sided. Nagpahanom daw naman si Padilla nga kinahanglan sundon ang rules sa sulod sang korte. Alam niyo po, napakaganda po ng inyong sagot. Sana hindi one-sided ang ating persecution. Ano? Kasi, alam niyo, pag kayo ang pagpabor sa inyo, alam niyo, bawal po ang ginagawa. Kindly maintain Presiding order officer, within the bawal court. po ang ginagawa nitong nasa harap natin, nagkukomento. Kindly maintain order in the court. The Sergeant at Arms, by authority of the Senate President, is directed to kindly maintain. Hindi po order in the sila court. allowed. Mag-ingay. Korte po ito. Thank you. You may proceed, Senator Judge. Who was speaking? Ako po. You may proceed, Senator Judge. I was Padilla. interrupted. With due apologies. Nabatian si Senator Judge Robin Padilla. Samtang sa press conference naman nga ginpatigayon sang prosecution team, nagpangayo sang pasaylo si Private Prosecutor Attorney Lorna Kapunan kay Padilla matapos ini akuon nga isa siya sa mga nagreact o kung nagreact sa pahayag sang Senator Judge. Ginpaathag sini nga natural lamang ini nga reaksyon sang mga abogado nga aktibo nga nagapartisipar sa trial. Kag wala sila sang tuyo nga mang insulto o kung magpakita sang wala sang respeto sa sulod sang impeachment court. May I use this opportunity to apologize to Senator Judge Robin. There was no intent to disrespect him. No? Kaya lang, syempre pag lawyer ka at nasa litigation ka, i-emote ka mag-i-emote ka, no? Alam naman nila yung, hindi naman emote na drama, pero it is an instinctive reaction. There was really no intent to disrespect him when he said, lalong-lalo na yung mga nasa front row, nagtinginan kaming ganyan, yung pala kami yun, nasa front row. So, Senator Robin, sabi mo, kaibigan tayo, forgive na lang. Hindi na kami uulit dyan.